So bangod sini, may arasang nga ginapatindog nga temporary shelter ang aton nga city mayor, si Mayor Albi Benitez. Kaya sa akong pagkaintindi, daw yan ay personal money, daw ay niya maghalin sa pundos ng syudad. That's why nga daw kanasig lang ang pagpaobra. Now, ginpresyum natin ginang ini ang dira sa compound sang Corazon Luksin Montelibano Memorial Regional Hospital, pero way gali dito kundi ari ini gin plastar sa may barangay 18 sa may Cordova Avenue. Pero si Mayor Albi Benitez Banwa kag si Dr. Julius Drilon may initial nga pag-istoryahanay, may kang tanan sa niya temporary shelter. Daw kag kay tani daw dira na ibutang sa sulod sa compound. Ugaling wala sang lugar mga kabanan, wala na gid sa lugar, hindi gid pwede butangan pada sang area ng imong temporary shelter sang mga watchers. So that's why nga ginapakamayo na lang. Actually ongoing gani subong ang construction. Ginapatigayon na lang dira sa may ligwa nga area sa barangay 18, no? Da sa may atubang mismo sa Corazon Luksin Montelibano Memorial Regional Hospital. Okay, kung daw alang-alang si Dr. Drilon no, sa Zoom, basi pwede mo lang ma-contact sa iya sining cellphone number. Para makuha naman lang tayo sa update, grab tayo ng opportunity nga si Dr. Drilon sa sitwasyon karon sa Regional Hospital. Daw kag anong pananawan niya sa sining liwat naman nga pag-surge sa nga numero sang mga nagka-infect sa COVID-19. Kaya ang US CDC nag-abiso na sa mga citizen o mga pumuluyo sa Estados Unidos nga ara sa nabutang na karon ang pungsod na Pilipinas mga kabayanan sa high risk, no? High risk ini sa bahin sang o kung may travel high risk no, nga ginapatuman ang Estados Unidos bangod sa sining liwat nga pagsaka sang kaso mga kabayanan sang COVID-19. May aras sang surge, no, may surge nga natabo. So hibalon ta man karon dugay-dugay, no? Kag maging kaupli man naton dugay-dugay si Councilor Al Victor Espino. Parang siya mag-explicar, may kantanan sa sining temporary shelter kagin patindog to the effort of Mayor Albi Benitez para ini sa mga watchers sa mga pasyente dira sa Corazon Luksin Montelibano Memorial Regional Hospital. Pero samtang wala pa diri kita anay sa Sinico daw ang mga pumuluyo bla dali na lang maubos ang pasensya mo. Sa nagligad gin-interview ko man si Ma'am Malu Paruco. May kanta na sa sining sige-sige pag brown out, patay siga. Ti hambal lang to nga may kung isa nag-grounded, may mga tuko to nga nagatapik sa kung isa kuno may mga tuko nga nagatapik sa transformer. May mga dahon sang kahoy, may mga sanga. Amo na nga may ara sa mga power interruption. Kaya wala man kita iya sang shortage sang kuryente. Ti sa adlaw na lang nga tanan, may ara na lang ya tuko nga nagapilit diya sa transformer nga ka-grounded. Sa adlaw na lang nga tanan, may sanga nga nagalabot sa kuryente. Hindi ba lang may araman kita regular nga maintenance? Kag ginapangtapas man ng mga kahoy, may damo pagyapon mga sanga nga ara da naga sagaid sa kuryente. Siniko. Nano na nga, daw alas kalos ka daw weekend, nga brownout na gani, kaya may mga maintenance works yung ginapatigayon. Di wala pagyapon na panghawa ng mga kahoy na sa higad sandalan nga nagasablag sa mga kuryente, sa mga wire, sa nga Siniko. Araw-araw na subong lang nga udto kapila ka bisis mag-brownout to. Dili sa istasyon napatay siya, dugay-dugay masiga. Pagkasigaw ay gani mga minutuhan nga
Gin-on na nato mga equipment rin, patay naman liwat. Si Nico. Ang computer ko diyo sa piyak ko nga side ko diyo, computer din na magandar. Lagi na, okay pa ni, sang sige, patay siga, subong gin-on ko, hindi na mag-on. Amo na ipikto, banwa sa patay siga. Ngayon nali lang napatay, tapos sinali lang siga naman. Ambot din nato mintindihan ko, tapos sa Nico. Nga kada adlaw mo na giling nagkakatabo patay siga. Amot sa subong doon din ako hindi kay balo kung ang subong ginagamit ko diri nga kuryente. Yan ni kasi Nico kung generator ni ano ni bumbukim generator ni ginagamit sa subong. Si Nico na ni, piho na ni. O basi dugay-dugay mautod naman ang si Nico. O tanaw na si Nico obra nyo. Pating aircon dito hindi na mag-ono. O di na tong kita mo ang epekto sa si Nico, bangon si Nico, pati ako nagalilingin ulo. Ang ginakaptan ko nga remote, hindi galiya remote sang aircon, remote sang TV. So, imagine nyo na, areo remote sang aircon. Mo, basta hindi naman ni magandar. Sa opisyon ni si Nico, namin pang lapdusan ni mga taga si Nico. Hindi na ko magulat nga, basi bala ko mainit kita bala kag ikwaon ta naman ang gintago ta nga ikog kapagi nga lamayuaw. Nga may tingga sa punta pang latiguhon tan lang kamuda. Ano opisyon nyo naman? Doon din ma-justify ang inyong ginahimo ni. Patay siga. Kabuisit. Ha? Patay siga. Ano tabo sa siniko man? Jesus, banwa. Abot kamuda nga mga pumuluyog, ugtas ka mo, wala? Oh. Hindi ka mo ayan sini mag-ugtas ning patay siga ning ginimo sang inyo sinikong ini. Makasiling kita nga beyond their control kay mechanical or technical or ano lang natabo da, mechanical da. May mga nagkalabasted nga mga transformer o kung ano nga sistema. Nga iban nga pungsod, ay man nga kabag-guba-guba, ano ni ato mga ginapamutang nga gamit da? Made in China. Pero ang presyo, made in USA. Amo na? Inano nga sistema ni Central Negros Electric Cooperative man. Ha? Pero minalang guba, sunog. Ang transformer nagkakasunog kay may nagapanghawat kuryente. Ti ano karon? Ang solusyon sila dira, ang consumer pa mahatag sa solusyon. Ang consumer pa maglantaw kung sino na mga kawatan sa kuryente na. Ang mga consumer pa ang malantaw sa tanan nga mga dalan kag pang tapso na mga sangasang kahoy. Kay may aram ang kamuda sang maintenance nga division nga amo lagaw kag na pangutod sa mga sanga. Oh, ti ano ni ang consumer pa ni magpanglaga sa mga tuko nga ginasilinyo nga nagapilit sa transformer kag nagaka-ground nga muna nagalupok ang mga consumer ang mga transformer. Kung may mga nagapanghawat sa kuryente nga naga-overload kag nagalupok ang transformer, insigida paglupok sa transformer kag nagsuspitso kamo nga overloaded na kay may nagapanghawat kuryente. Wa nyo ginasubay ang linya para nga madakpan kung sino nagkawatan da. Si Nico. No. Doon ka namin sa inyo gitun pang lapdusan sang kuwan. Hindi makontak si Dr. Drilon. Sige lang, no problem. Doon ka namin sa inyo pang lapdusan sang ikog kapagi nga lamayo nga may tingga sa punta. Ay, oo. Ang mga kagamitan sa mga puluyan nagkakaguba sa opisyon nyo. Kung may magkalaguba na computer, bayran nyo. Nga nga, why kita sang solusyon na para nga hindi makaangkon sa mga pagpatay siga. Do ka okay lang man na irason naton kay may nagakasunog nga transformer, may nagaka-ground nga bla bla bla, hasta tuko na dalasa pa. Ang pamangkot amo ni. Tingnan sa ibang mga kapusuran sa Estados Unidos, way man. Sa Japan, way man amo na nga rason. Nga hinali lang
mautod ang kuryente kay may nagsangit to yung dahon sa puste o sa linya. Kay tungod, nga kung mag-ubra sila, tutuod nga pag-ubra. Kung magpanghawan sila, tutuod nga pagpanghawan, nga wala sing may bisan maghangin pa, wala sing may magtupa nga mga sanga sa linya. Kag wala sang tuko nga wala sang tuko nga nagapilit na sa transformer, nga nagaka-ground, nga mong gitunaan sa ang pag-trip-on sang kuryente. Kag wala pagit sang kawatan nga amo ang nagatugas ang pagka-overload sa mga transformer, amo pang nagalupok. Di na nga problema na itugyan nyo pa sa konsumidor. Itugyan nyo pa sa yung minto nga kami payamang dakop to sa mga kawatan sa kuryente. Nga yung minto nga ang konsumidor pa ang masubay sa kuryente nga kag figure out kung nga nagalupok ang transformer. Ay do tinunto ning opisyon yun eh. Kapag katapos sa sige patay siga sang kuryente, nagasaka ang bill sang konsumidor. Ang inyo gani nga pag-charge sa konsumidor sa sini mga systems laws hindi ni makatarungan gani mo. Kaya anong partisipasyon namon nga konsumidor kung may mga systems laws ka mo dira tungod sa mga kawatan? Kaya dapat obligasyon yun nga pangitaon ini mga kawatan nga ini. Pangsubayon ng tanan nga linya kay sigurohon nga ang linya nga nagaangot sa puste nagaagi sa kontador. Inyo na trabaho, hindi na amon. Na ano nga ka mga batinggilan sa inyo. Doon pa matyagan ko, subong doon nagadamo lang guyas ang siniko. Nagapakapal na lang sila yaw. Gubading computer de. Hindi na ni magandar. Anong tani? Siniko. Bisan pa ganisa may i-report sa inyo nga may mga posting nga nagahilay. I-report subong dason bulan pa kadtuan. May i-report sa inyo nga transformer nga naglupok. Nga may problema. I-report sa bunga oras, gabi pa ka makadtuan, may gani ko makadtuan, pagkadasot pa gani guro adlaw. Amo ng serbisyo nga mayo. Kung pasugiron ka mo, patikalon ka mo daw, ka mga piho ka mo da. 1 minuto ang nakaligat sa tagna nga launa, hulaton ta naman bukas nga adlaw, kay basi magpatay siga naman. Kung magpatay siga, gani, ambot na lang, mayo lang tani kung makakuan kita sini, makapugong kita sini. Basi makapamuyayaw lang kita sini diriyaw. Sige, pabuwasan na naman, wala itong tabi. Kung tayo na ang supply sa kuryente buwas. I-standby Bombo Grace. Kay may si Dr. Drilon, si Councilor Al Victor Espino. No? Ang isend na lang kung may ara kada isend na lang ang link sa iya or pwede man ma-send ko din ang link no sa kay Councilor Al Victor Espino no kay tanawon tani ang temporary shelter Banwa gagin patindog sa barangay 18 no sige abi Bombo Kim, no? I-forward na sa akong diri ang link. Okay. Okay, sige. 3 minutos Banwa ang nakaligat sa tagnang launa. Bapasalamat lang kamo si Nico kay hindi ko bira-bira ka komentaryo subong. Amo lang gining pasalamatan yung subong kay hindi ko makabira-bira komentaryo. Kay kung magbalik ang akon nga tingog, no? Hulat-hulatan nyo lang si Nico, sige-sigihan nyo ng patay siga nyo na. Doon na anad na kamo eh. No? Doon na anad na kamo si Nico. Ka mga lampingasan sa inyo. Nga kung magsukot kamo, tag-isa lang kabil, malapaw ka isa kabil, hindi ka bayad, uto din ng kuryente. Kung paut doon ka mo sa kuryente sa mga konsumidor ka dasig.
Pero ang serbisyo nyo kay hinay, mayo ba na nga patay siga, tapos rasunan lang kita nga kuno nagpatay siga na kay may mga sangasang kahoy nga tupa sa ilang linya. Kaya pagkatapos rasunan nga pati ang tuko nga nagapimuyong dalahig pa. Nga kuno bangod sa tuko nga nagasaka sa transformer, nagaka-grounded. Amo to lang trip off ang kuryente. Di imagine naman inusinti nga tuko, idalahigo nyo pa. Ay, banwa. Sige. Pabuwasan ta naman ng siniko ini. Kay Kalbaryo ining siniko sa mga konsumidoro. Otro, pareho lang sila sa basiwa. Okay, this time mga kabayanan, ginanganangan natin si Councilor Al Victor Espino, no? Kay Miyerkules subong, ti daw may adin isla sesyon, pero tanong nato nabi kung makagawa si Councilor Espino, kung way pa man siguro ka-start ng ilang sesyon, ibalo nato nining shelter, temporary shelter, no? At imayo man gani nakapaminsan ang aton nga city mayor, nga magbutang sang temporary shelter. Kaya gini mga temporary shelter gini, sino makabenepisyo sini? Ang mga watchers lang sa Bacolod or sa bilog nga probinsya sa Negros Occidental. Kaya ang kalabanan ginman niya nga mga watchers nga radra taga baka mga nagkalilain pa ning mga kabanuhanan mo. Kaya kasyudaran sa aton nga probinsya. Amo na da ang makita niyo lang nga ligid lang sa sidewalk sa tubangan sa Western Visayas Regional Hospital o kung ginatawag natin nga Corazon Luksin, Montelibano Memorial Regional Hospital. Sige. So, makaluluoy ni sila, ginagakatunugan. Ang ginakulba natin, nga basi lang nga ang ini mga watcher, amo pa ni ang mangin pasyente naman sa dason. Nga ginabantayan nila nga pasyente, nag-ayo na, sila naman yang ibulos kay nagkala pulmonya na, nag-inubo, nagsilip na, sang sige ka ligid na sa baldusa, sige ka ligid na sa sige ka ligid na sa sidewalk, nga may mga nagkakatunugan. Okay, sige. Sa nagligad to, may araman sang ang ganito nga banwa, basta may araman na ginrintahan nga boarding house. Pero wala na to kay daw natapos atong kontrata. Kagway na to hindi na to pagipagamit. Ang ining temporary shelter nga ginapatindog subong, hindi giman sila nga gwapo gid. Pero ang importante may atop lang ka may dingding nga malibre lang ang mga watchers sa sining katugnaw sang hangin nga nagadapya sa ila kag ang tunog. Kay kung sa tion nga amo na sining ko gani nga sa kung sa aral sila si kadalan sa makaluluoy ano man lang yung mga ido yang rikison yang naga hiligda sa sandalan man ang ilang sitwasyon makaluluoy banwa ang sitwasyon sa sining mga pumuluyo. Ti ko may aram lang kita yang mabuli kag mahimo sini para sa kinahimo karon Mayor Albi Benitez ti ko ni mas mayo gid. Na sige balikan ko na dugay-dugay si Councilor Al Victor Espino pagkaligad lamang sa nga pila ka importante nga mga panumdum. Stand by. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia.
masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ti,
Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit ng isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaang Palatuntunan bumbuhan ay sa 14 minutos na nakaligad sa tagna nga launa sa piya kalinya. Kaupo na natin si Councilor Al Victor Espino. Councilor, mayong hapon. Ayong hapon, Bombo Daniel, and of course, sa tanan nga sukli isang imong nga programa na pinagit sa mga tagapagpulot, mayong hapon sa atong tanan. Councilor, ang ano ni ang temporary shelter nga patindog nasugura na ini ay ninging temporary shelter para sa mga watchers sang Corazon Locsin Montalbano Memorial Regional Hospital? Yes, Bombo Daniel. Ang temporary shelter na located ni siya sa Barangay 18, no? Na kung sa diin ang ining temporary shelter sa una gina-operate kag ginapadalagan sa aton punong barangay sa Barangay 18 si Cap Madeline Diaz. Okay. However, nakita man ni Mayor Albino sang kabudlay sang atong mga watchers ari nakita sa syudad ng Bacolod, pero ara nagalinyada sa sagwa sang regional hospital ang mga gusto nga magsulod to gain medical care sa Corazon Locsin. Mm-hmm. So ginpakamaayo ni Mayor Albi nga magpabutang dira sa isa temporary shelter to make sang pangabuhi sang atong mga watchers to be comfortable. Butangan ni Mayor Albi sang mga katri, no? We are expecting at least to house at least 50 beds. May ara nga palaliguan, may panyo to make them comfortable. And most importantly, Bombo Daniel, the resources ka ginusar para magpatukod sa temporary shelter is at no expense to the city of Bacolod, no? Ang pundo nga gingamit diri halin sa bulsa, sa kaugalingon nga bulsa ni Mayor Albi. So these are private funds by Mayor Albi Benitez para makabenepisyo ang aton pumuluyo sa syudad ng Bacolod. So bali wala na nilagagi sa sanggunian. No, private funds ini Bombo Daniel. Wala sang gasto ang syudad, so hindi na kinahanglan mag-agi sa sanggunian. Okay, sang ulan ni ginsuguran ang pagko-construct, Councilor? Actually, pagka-reklamo sang pumuluyo naton kay Mayor Albi, gilayon ginaksyonan niya. Lang ligad lang nga simana. Last week lang niya ginpatukod ang ining shelter. Kay nakita iyang kaimtangan sa atong mga pumuluyo. Kita mo man dabumbutan kung kaagahon ay nabatian ko sa programa mo sa una, feature mo na. Kaagahon alauna sang aga mabantay ka na sa dalan, wala ka sa pasilungan. Mugani Kadelikado kung gaulan, init or nano daw. Kung kaagahon gaulan, ara ka daga pamayo, tent sila sa kilid just to get their slot sa Corazon Locsin Regional Memorial Hospital. So ang ginhimo ni Mayor Albi, out of the goodness of his heart and out of the expense of his own pocket, ang ginhimo ni Mayor Albi, nagpatukod sa siling nga shelter. Okay, sino ang maka-avail sini? Ang mga watchers lang diri sa Bacolod or pati na ang sa iban nga mga kabanuanan? Yes, ang atong nga gina-cater is ang watchers nato sa syudad ng Bacolod. However, if ginakinahanglan nga usaron sang iban nga LGUs, then Mayor Albi will come up with a policy sa sina, no? But importante nga ang ato niya pumuloy. You have to understand, Bombodan, that the majority of our patients at Corazon Locsin are from Bacolod City. More than 50% sa akong nga pag-insindi. Ang mga pasyente sa Corazon Locsin are from Bacolod City. Okay, sa akong pag-insindi, do may ara mangani bla boarding house da si Congressman Dino Yulo para sa mga watchers man sa gikan sa 5th District. That was correct. Nag-istorya man ako kay Congressman Yulo, may ara siya sang iyaman nga temporary shelter or facility man para sa mga constituents sa Quinto Distrito. No, uptanay kami sang Lunes sa Manila. Upod man kay sang founding chairman sang Visayan Block nga wala sang iban kundi si Mayor Albi kagang iya nga mangkot kasi Congressman Kiko to
tungod may meeting dito, ang inaugural meeting sang Visayan Block, no, dito sa Batasan Pambansa, sa opisina mismo sang Visayan Block. So istoryahanay kami nga may ara man siya sang iya temporary shelter sa iya apartment sang sa Manaloto apartment sang iyaya ni Congressman Dino Yulo. Ay, okay, oo. So, bali, ang duta nga gintungtungan sa sining temporary shelter, ano ni kay sino ini? Privado man? I think ang ginatindugan sini privado nga ginaankilahan, I think kinalis ini siya subong. Pagi man sa una ang barangay ang nagalisi ni subong, I think si Mayor Albi na ang nagabayad sang mga ginakinahanglan. Labi na gid hasta ang mga electric bill nga of course nga ginbayaran man ni Mayor Albi among others. Okay, mga saan-o gid ni matapos kag magamit na? Hindi siguro matapos ang simana kay kadasig sang pag-ubra, naglakad lang ko sa Manila, pag-abot ko tapos na gani. Oo. So, pila pa lang kadlaw. Ang I think may problema lang kita sa mga banyo, but I think the shelter can already be utilized, but wala pa ni na formal turnover sang nag-impobra ni Mayor Albi dira sang temporary shelter. Oo. Kay nagtawag ko gina sa kay Dr. Drilon, kay ang akong pagkaintindi primero sa sulod ni sa compound sang Corazon Luxin. Pero ara gali dira sa Barangay 18. Pero nakamuno si Dr. Drilon, naka-istorya man kuno sa iya si Mayor Albi. That is correct, no. Oo, sige. So, ang ining temporary shelter, mga pila ganing ma-accommodate niya, mga 30 persons? No less than 30 siguro bombadan ang aton nga preparahan. Ang 30 ini may kaugalingon kang mahigdaan, may common toilet and bath na diri sa ini nga facility. Basta ang importante may aralas la tiniran kay bisan sa kagabihon bala kaunsilor makita naton ra nga liligid lang sa sidewalk. Siling ko gani gina, siling ko kunin ni sila ya pagatagan sang shelter. Basi balang ilang nga pasyente nga ginabantayan, nakagwa na sa ospital ka nag-ayo na, basi sila naman bulos. Sila naman mabulos, correct na pumbudan. But isa ini ka inisyatibo sang aton nga pinalangga nga mayor, no, out of the goodness of his heart and out of the excess of his pockets ni ang ginobra nato, no. Iyan niya pundo personal waya ang syudad sang Bacolod. Okay, sige. Councilor, salamat kisi mong oras kag mayong hapon sa liwat. Salamat pumbudan, mayong hapon sa aton. Si Councilor Al Victor Espino sa nagligan na si Managin na suguran ng construction kanasig lang man. May mga finishing touches na lang ginahimo subong kag maka-house in isang not more than 30, no? May kagalingon nga mga hilidaan kag may araman sang CR kag banyo nga paliguan ang ining nasamit nga temporary shelter. No, kag ang 5th district may araman sa paagi sa effort ni Congressman Dino Yulo, may araman sang shelter para nga sa ilan naman yang mga watchers nga dito sa ilang distrito. Kay makaluluoy ito banwa ang ining mga kauturan naton, mga nagabantay sa ilang pasyente, nga lang sa agwa sa ospital, alam na sa sidewalk, nagahulat, daw kag hindi man sila ilabi na gid kun out of town, hindi man sila makabiya, nga man sila abi nga pagdulong na sa pasyente bayaan nila. Although nga sa iban nga mga kapungsuran, gina-practice na gid man nga ang mga pasyente sila lang gidya, way isang watcher. Dili lang sa aton nga may kung kisa ta pila pa nakabirog nagabantay sa pasyente. Sa iban nga mga kapungsuran kangay isang sa Japan, do sa Canada, wala daw umuman, Hong Kong, wala ni isang kuan, wala sang may nagabantay, no, sa pasyente. Pero ugali ang kinalain naman to sila kay maayo ang facilities kompleto bla nga may magpailis gid sa pasyente, may mag-attender gid. Ang diri sa ato nang problema lang man kay kung isa dumapa si padaan lang ang mga pasyente. Meto ganito nagreklamo one time nga ang pasyente gindala sa ospital kung anong ginsuksok nga bayo kag underwear kag ang diaper. Hasta na nga napatay ito pagkadasun adlaw. Amo na magyapon suksok nagapakita ko no
nga wala gid si may nag-attender na nagpailis sa siniya nga pasyente. Amo na nga nagakabalaka man ang mga himata nga nagaupod gid sa pasyente sa sulod sa ospital o galing kay ti amo na ang patakaran subong nga dapat hindi na sila mag-upod kay tungod sang nagsugod man lang ni tanan banwa sa pag-pandemic bla nga ginahalos na ginakulbaan nga base ang kaistorya naton infected sa nga COVID-19 or ini mga nagsulod sa ospital ng mga watcher base COVID positive gali iti kung siya pa naglaptas ang virus sa sulod sa ospital. 24 minutos sa kaligid sa tag ng alauna. This time mga kabayan, makuha na kita sa nga dugang reports gikan sa aton nga mga reporters. Kuha natin nga report ni Bumbo Gracelyn Lubaton. Ini may kantanan sa sining bago nagpungko nga Regional Director sa nga Philippine National Police diri sa Police Regional Office 6. Dito may ginpatigan na itong mga command conference ang ining bago pungko nga Regional Director. Sa piya kalinya, kuha na itong report, Bumbo Gracelyn Lubaton. Please come in. Dan, na tigayon, kagapon, hadlaw ang command conference, no? First command conference sang bagong pungko nga Regional Director sang Police Regional Office 6, no? Si Police Brigadier General Leo Francisco nga na tigayon maning turnover of command sang Lunes nga adlaw babadan sa Camp Delgado, no, sa Iloilo. Kag sa iya sining command conference ginreliya man lang ni Bamodan ang iya nga mga statement or message bala sang time of turnover of command alin no sa anay Regional Director sa Bureau 6 si Police Brigadier General Flindong Bamodan. So dito sa iya sining nga command conference Bamodan ang ining bag-o nga Regional Director iya sining nga focus ang pag-maintain sang peace and order papadayon man sa mga nasuguran ni Police Brigadier General Flindong kag gina-prioritize no ang crime prevention down to barangays Bamodan of municipalities and provinces. So sa iya sining nga statement sang Lunes nga adlaw na-emphasize siya Bamodan nga gina-quote ko stricto talaga ako, no? Muna ang barya kag amo na ang iya sining focus Bamodan ang mga focus yang pag-prioritize ang crime prevention. Gusto ako na nag-quote man. Gusto ko makita na walang nagiinuman, no? Walang mag-iinuman sa daan at walang mangbabastos sa mga kababaihan. No? Amo iya sining gusto bala no para sa aton ritanan sa kupan sang PRO6 kag ang instruction sa aton sining mga kapulisan sa bilog nga region ipunin ang lahat ng ordinances sa inyong area of responsibility kag ipatupad di Tagalog siya Bamodan mo halin sa last sa Manila Police District no as director man dira kag sa pila ka mga inadlaw siguro Bamodan makaupod naman siya or makakadto di siya no kay inagrohan na ang bag-ong station o kun mambal ta bala nga PNP Standard Building sa Tipalay City. So ang iya sining una nga pagkadto pero hindi pa gina-final no. So according kay Police Lieutenant Colonel Arnel Solis Bamodan nga ang ining bag-o nga Regional Director madamo pagid sang mga plano kag gina-advise gid no sa atong mga kapulisan nga himuon pagid ang ila sining the best bala nga performance kay tungod aring bag-o nga Regional Director nagabag siya stricto gid sa kag ang aton sining mga kauturan diri naman sa Negros Central kag sa Bacolod City Bamodan no ang makapasalig sa gihapon nga ang aton sining nga lugar diri sa kupan sa Region 6 no pa intensify pagid ang pag-maintain sang peace and order. Pamadan, kamatian ang pahayag ni Police Lieutenant Colonel Arnel Solis. Natigayon ang turnover command between outgoing Regional Director naton sang Pro 6
Police Brigadier General Pin Idongbo kag sang incoming si Police Brigadier General Leo M. Francisco. And ang nag-preside ng sining turnover of command ceremony, si Police Lieutenant General Rodel O. Sermonia, no, ang commander ng Area Police Command Visayas. Base sa iyang mensahe, gusto niya ang aton mga kapulisan sabton, no, sang or aksyonan gilayon ang mga concern nga ginapalabot sa aton mga kotoran sa aton nga mga police units, no, specifically sa mga line units naton sa mga municipal police stations naton. And of course, gin-emphasize niya, no, nga dapat i-intensify naton ang aton nga crime prevention efforts through operation, ang aton preemption sang krimen through intelligence, ang pag-solve naton sa mga krimen through investigation, and mag-organize kita and mobilize ang mga stakeholders and community para sa aton crime prevention and crime solution efforts. Ma'am, no, improving ang aton nga ranking dito sa national nga level. And ginambal man sa aton nga incoming regional director nga ang mga maayo, no, ang mga existing na mga programa, no, iya ini pagkapadayonon. Nag-request sa aton nga mga kubdanan nga mga kapulisan nga dapat suportahan gid nila, no, 100% ang aton nga bagong regional director sa iyang mga programa at mga inisyatibong ika-implementar. And of course, dapat magaserbisyo with kita always, no, sa maayo sa aton nga mga constituents. Dapat i-observe din natin ang public office is a public trust, and kinahanglan, no, sa mga kauturan natin na nagapalapit sa ilang mga police units, dapat tagaan din natin sa aksyon ang mga concerns sa aton mga kauturan. Bombodan, so amo to ang pahayaga sang sang Police Regional Office 6. So fully Bombodan, maistorya tani no diri sa Bomoradyo Bacolod si Regional Director Police Regional sa PRO 6, no, si Police Brigadier General Leo Francisco. Okay. Bombodan, may isa pagig kita ka report regarding ni sa isa ka pulis bala nga kinreklamo ng kastigo. So update sini Bombodan, ang pangalan sa pulis, no, i-recall ta lang si Police Staff Sergeant Ferdy Viñas. Ini siya may isa ka leksyonan, no, kag naka-assign sa Negros Occidental Police Provincial Office, Bombodan. So ang update sini Kumbo Grace. Yes. Si Viñas, hindi ba lang daw may reklamo man ni siya may reklamo man ni agin sa iya sa nagligad to? Ang iyang manuglitson nga gin kastigo niya man? Wala mo to na lipatan mo, Bodan? Oo, hindi ba? Lain naman ni Subong? Lain naman ni Subong. Bali, ini Subong mo, Bodan. Hindi dapat si sao na ni sa pamunuan sa PNP kay pa naman niyo, hindi na niya kaisa lang kabis nga maging kastigo siya. Nagligat to, iya to manuglitson. Nagreklamo man to, kay kastigo niya man to. Partito sa litson nga daw malasado guro to, na to ang sistema to. Nga daw may nagreklamo nga customer. Tapos subong naman no, taxi driver naman. Yes, Bomodan. Naligad to ang iya nga tawo sa litsonan niya kay ilaw ang litson. No, yung kastigo ya to. So wala pa to natapos gani ang hearing, Bomodan, no? Sa iya nga tawag nga misconduct bala, first case yan summary hearing procedure para napatigayon dire kag mabalaan ta naton mga after pila pa ka days Bomodan ang desisyon, no, sa amo nga kaso sa first case ya. Wala pa natapos na sa paglihon, meron naman bag-o taxi driver naman ini kay i-recall ta lang na isula ni isang taxi driver Bomodan, no, ang iya sining salakyan. Tapos may damage lang gamay, tapos dito na kastigo, no? Naisulan may damage ka, may mga stigo kini mo ya? Anong but mo singanon nga ang kasuguan ang hustisya kasi mo kamot? Amo gani, no, kag isa pa pulis pa siya Bomodan. Kastigo yan yung taxi driver. Kaya sa atong kasuguan ay magsiling nga kung nasagaid sa lakyan mo, kastigo mo nakasagaid. Amo na gani nga may mga insurance sa lakyan ta kay kung makasagaid na aksidente man na iya. Bayaran sa insurance? Amo gid Bomodan, ang iya sa niya nga process o pagproseso wala sa tabo. Lain, no?
ano pag diyan resulta pag sa malala bala nga sitwasyon. So ging kastigo ya ini nagpa-medical examination ining taxi driver kay dito na pamadudaan mo dahil kastigo ginsa. So ang update sa ni Bombodan nagsettle ni Kono nang settlay na sila sa Bacolod City Police Station 8 sa kaso ya sa pagbunggo sang pag-isol no sang taxi nga ginadala sang taxi driver saya sa lakyan. Okay na to sila Bombodan, di na siya magpasaka kaso ining si Police Sergeant Viñas. Apang ang isa ni kaso Bombodan nga pang pagkastigo bala ginadesisyonan pa ni ginahulat pa ni ang desisyon kay ang Police Station 8 gin-refer nila sa barangay. No, ang ini nga kaso sang pangkastigo kag ang BCPO sa investigation section Mamodan gin-inform naman ni si Police Staff Sergeant Freddy Viñas no nga posible no or sa possible filing of case ang complainant sa ginimo yang nga pagpangkastigo. Kung gahulat pero na lang Bumbo Grace, yes. Kasi butan tabi nagmagsitol na ang taxi driver. Dapat yang Bacolod City Police Office may imuon gid yang tikang against sa kay Viñas kay ano gali ambot sing ganon kay tungod nga pulis ka libre ka na lang yung mga stigo kay anyway ang ending kay tungod nga pulis ka madlok na lang ang makastiguan mo makipagsitol na lang amo na. Bisan mo dan sa administrative lang bala no nga bahin. So ang Negros Occidental Police Provincial Office mo kay diri siya na-assign. Kay sa Nuknuk po isa na-assign. Oo, okay. Sa NOCPO siya na-assign. Bali, isang una, sa BCPO na siya. So, transfer niya siya sa NOCPO. So, ang NOCPO, gahulat na lang mo dan sang advice ang Provincial Internal Affairs Service kay diri na lang pasaka ang kaso. No? Ang kaso na magpasaka ni or mag-file ni, decidido mag-file, ang taxi driver. Mo dan. So, ang kaso naman to yan, sa pagbunggo, kay, reckless imprudence resulting to damage to property. Okay na to ya. Hindi na magpasaka kaso si Police Staff Sergeant Viñas. Si Bombodan, duwa-duwa. Hindi siya magpasaka kaso kay bargaining niya? Hindi siya magpasaka kaso, hindi magpasaka kaso ng taxi driver? Oo, doon muna bala Bombodan ang mangin guwasin no? So, mo na siguro nga hindi pa ka-desisyon ining taxi driver kung mapasaka sa kaso o kung hindi. Say mo mo dan, ikaw be, pasaka ka kaso kung hindi. Mapasaka kaso kailan man na ang pagkasagain, kailan man na ang pagkastigo. Kung gusto niya, pasakaan niya kung kaso sa pagsagaid. Mapasaka man kung kaso sa pagkastigo niya. Anyway, ang pagsagaid, kung gamay-gamay man ang damage, pwede man na niya mabayaran na kag ipa-repair ng auto na. Yes, Bombodan. Pamangkutin nga mga stigo kagidya. Kaya pwede man na maistorya nila mga damage na. Yes. Kumayo ka Bombodan minsan, no? Once na mo natabo sa imo, may damage imo sa lakyan tuga sang aksidente wala man o hindi man hungod. Ano mo na iya, paagi mo na sa insaktong proseso. Hindi kay manggulpi ka dara, no? May lang gani Bombodan kay wala lala or wala na resulta sa pagkatuman wala nga injured or nga way gid magsiling abi nga nagdalmanay gid nga nagtinapungulay gid nga may mga injuries na. Yes, so dan isa pa no ining taxi driver mo dan PWD ni no PWD pa gid nga man. Oo. Kay ni siya kuno sungi na siya kuno. Kaya muna. So, sa din siya ginsumbag? Oo, ginsumbag na siya sa nagkailain ko ng party sang ialawas, Bombodan. Ako balayaway kuya, hindi ko yan nagsiling abi nga gadayaw ko sa siling mga tao nga mga pulis abi nga jutay lang diferensya nagapanumbag or nagapanakit nga masiling ko abi nga do na kuan ko siya kay do kaisog nga pulis kay gapanakit. Ining mga amuni nga mga klase tao talawit ni. May na sila magpanumbag sa mga tao yang masarangan nila pero sa mga tao hindi nila masarangan ga bahag ng ikog nila kun sa baga kun mga ido bla ga bahag man ng ikog nila ga salig lang nila sa mga tao nga pwede nila kasiguhon.
Abi ko ni isog kagit binyas kadto to sa Mindanao kag pangawaya tong mga rebuilding Muslim to be. Kay isog ka man kaga pangastigo ka. Oh, abi tisingi kastigo be may ikasaraman magbato be kun may isog kagid. Oo, magaling mawala nang basang iban, wala pa na siya nakita sang iyang May pa sa kasumalang sang tawo nga mabato man sa iya. Oo. Iya Kay kapatla. sa paano abi magbato be? Nagligat to sumbag yang tinawo niya man lang yan sa litsunan. Ti paano makabato ini? Abi pangita ta di tawo sa bakulod nga makahangkahang man o sinudang mabulunter nga makahang kuan kay ipengpinto ta sa kay Binyas. Tanong tagidabi ko nasa dinhi kutob ang kaisog ni Binyas ngini. Yes, so lang. Kadamo na ni mo dan sang may mga nainip sa iya, iban gani ano man, fellow police officer yaman ni Bodan. No, kay hindi gid insakto. Bisan tani ang iya sini. Ang mga tao bala nga na ano ya sini, nakasigo may sala sa iya pero hindi niya Rason nga mga stigo gid. Oo. Kung may sala ang tawo, may araman niya kita sang kasuguan nga amo ang magadisiplina o kung maghatag sang penalidad sa tao nga nakasala. May ko lang siya pamudan sa mga pangalan sang aton mga kapulisan. Dire especially sa siyudad sa Bacolod. Sabi, follow up tani sa Negros Occidental Police Provincial Office, ano ang mahimo pagin sini wala labot sa posible nga pagpasaka sa reklamo sa IAS? Ti pamudan gawlat advice no. Isa diri sa mga desisyon nila suspension gani. Oh. So, amo na. Dapat pulis ka. Hindi ba lang ang pulis? Grabe ang training. Hindi lang ang training sini physical, kundi mental. Grabe ng training sini nga sa ila. Kaga gina-emphasize ini sila ang ginatawag nga maximum tolerance. Hindi ba lang sa mga kapulisan nga nagapamati subong? Hindi ba lang kumpormi ka mo nga kag insakto ning ginambal ko sa nga part sa inyo nga training ang ginatawag nga maximum tolerance nga ginapaintindigid ka mo nga dapat ang pasensya nyo manginlawig. Kaya hindi pwede sa isa ka pulis nga nubo pasensya, nga dali lang mangutos, dali lang mangakig, kag dali lang ma-high blood, kag magpatupa, mga ngastigo. Kaya ang tupa sila, ang madangtan sila sa ulihi, basi hindi lang niya kastigo ang mahimo niya, basi mamatay pa siya blood, dumamotong pulis to nga napatay naman to sa ulihi, itong gintiro niya tong mag-iloy to sa Luzon. Yes, may video ba to? Oh, nabasiya mo na madangtan nyo, bla? Way kamusang ginansyahon diri sa aton nga mga kapulisan. Kung magpadala-dala kamo sa inyong emosyon, nga imbis nga nakatapos na kamo sa training, na master nyo na tani ang pagkontrolar sa inyong mga emotions, dito payakag daw nagkurto ang utok. Bumbo Grace? Yes, insakto gina mo. Dan, tanipang dumon, no, sa aton sila nga mga kapulisan or bisan sinuman mo dan, bala nga nagaserbisyo man sa publiko nga may pila ka years, no, nga laan nyo dira balak sa Tagalog pa nga magtuon ka mo hindi lang manda sa libro undi sa pagigangay man sa tawo, no, sa paghandle man sa mga sitwasyon ba nga kinahanglan ang disiplina ra sa gihapon. So ini siya mo dan ikaapat na ni gani ko, no, pero duwa lang ang nagreklamo kay ang duwa to minordi daging kastigo sa pagpungko or pag-stay mandara, no, sa nga hepe bala sa Police Station 8 si Police Major Jory Puerto. Duwa lang na reklamo. Bumbo Grace? Yes? Tiyan mo gani, damo na reklamo, ti karon sigihon ta pa ni kag itolirita lang niya kay wala sang imuon sining aton na pamunuan sa PNP kay way man ka-prosper ang complainant kay nagkakasitol naman lang. Kiti siyempre, sino ba hindi magsitol kay pulis ang kontra mo? Pinbilang kitaklos ang pusil? Basi malutangan ka bla? Kulang sa pasensya nga daan eh. Di kundi makipagsitol na lang. Di anong himuon sang pamunuan sa PNP? Nga nakaibalo ka mo nga may ara ka mo personnel nga kurto ang utok. Gamay lang yung diferensya, gamay lang yung hindi pag-intindihan na yung mga stigo. Tiway ta sang imuon sini. Kaya hulat kita sa kumplinan. Kung magulat kita sa kumplinan siya, mabutang ni sa warat sayod
ang kaso kay nga ti ang ending masitol man lang niyang mga kumplinan kini Bumbo Grace. Yes, sumudan no pananaw sa ni Zia sang kadamaan ngay bala sang black sheep. Oh. Kadamo sang puti nga to pa siya black. Oh. Kaya kuan gid siya ineblang hindi gid siya malihis gid siya sa dapat nga pagasundon. Gani man kaga siguro ang iya sa ni pag ano pa mo dan ginapagmalaki wala ko sa Tagalog pa. Kay may negosyo ni sa Singkang Airport mo nang litsunan. Hindi man gid guro ang amo na kay ti ano ginbabi ko may litsunan kali litsunan man lang na naton niya nga kulang gid siya sa kuan kulang gid siya sa pasensya nga way ni guro niya kuan way gid niya guro ni na master ang ginatawag niya nga pag palawig sa pasensya kay parte sa training nila mo amo nang paintindi sila permi sa maximum tolerance ang ginatawag. Ti amo ning kulang siya. Amot ko nga nakapasar pa ni siya kaga may ari man ni sila sang neuropsycho test yung ginapatigayon nga nakapasar pa ini kaga ari nakasulod sa hanay sa PNP. Amo ni siyang mga klase sang miyembro sang PNP nga makapaguba sa ngalan sa organization Bumbo Grace. Yes, sumudan kag basi na mahalan ni siya sang ginatawag nga pasensya. Oh. So, kinanglang gid pasensya sa ni kadto. Pamudan, matian ta bala ng pahayag ni Police Lieutenant Jodices Catalogo, ang spokesperson sa Negros Occidental Police Provincial Office. Okay. Sige, Abido, hindi dia kuha ng audio niya. Daligid lang kay kuan ko na inong yang kay tungod ni sang siniko niyo nagakatublag ato ni nga program di kay tungod sa patay sindi nga siniko. Daligid lang. Sagina kita Mara na. sa akon nga there will be a settlement no. May meeting sila liwat for the second time around kita sa may sa may Station 8 on different case na yan ma'am bali ang natabo tublang nga pagkabunggo sa allegedly nga driver sang taxi nga naiyan ang bunggoan ng iyo sa lakyan amot yang ilang istoryahan. Okay. Oo. But on the other case or nga ginaaligar sa nga suspetado nga about sa ginaaligar nga pagsakit sa iya, that will be another case naman somehow kung i-file yung kaso. But accordingly, napamangkot natin ang taga Station 8, in-refer nila sa barangay ang kaso. And then, for the information naman sa investigation section sa PCPO, gin-inform naman ko na nila siya Police Staff Sergeant Piñas about sa information sa i-file nga possibly i-file sa complainant kung mag-file mag-isa to the office of the PIAS. So, amo naman ginahulat natin sa HENSDO nga ang Negros Occidental Police Provincial Office is the mother unit of Police Staff Sergeant Freddy Aviñas. We're just waiting for the advice of the Provincial Internal Affairs Service